Mga kapuso, Iloilo City LGU, plano nga i-relocate ang mga biktima ng sunog sa barangay San Pedro Molo. Inianggin tutukan ni Kim Salinas. Naglabot sa 61 kapanimalay ang nalista sang Iloilo City Local Housing Office nga nabiktima sang sunog sa barangay San Pedro Molo. Ini matapos ang ila validation sa tuyo nga ma-relocate ang mga nasunugan bangod ang lote sa barangay ang ginapanagiyahan sang gobyerno. Apang sunod sa Iloilo City Local Housing Office, mag-aagi pa ini sa qualification process kung saan i-determinar pa kung matuod nga kwalipikado ang yara sa listahan. Kinahanglanon sa proseso ang certification of land holding sa mga nasunugan nga makuha sa Assessor's Office sang Iloilo City kag province. Agod mahibaloan kung nagakinahanglan gid man sila nga saylohon. Dapat man registered voter sa syudad ang nasunugan. Wala ginadala sang iklo sa mangin beneficiaryo ang mga sharer o kung nagalumon lang sa balay. Kay kisaga kakibot kita sir, mera kita nga victim siya sa fire incident, no, tapos or sang project affected, pero may lupa siya gali sa province. Ang ginset na ni Local Housing Board dapat naka 3 years siya at the time of the application. Sa karon, nahatag na ang application form sa mga nasunugan apang wala pa sa may nakapasa sa opisina sang iklo. Plano nga i-relocate sang LGU ang mga biktima sa mga reverted o kung ginbawi nga units sa mga relocation sites sa syudad. Kaangay sa SOOC Project 1 and 2 kag sa barangay San Isidro. Eventually, if qualified sila, kinahanglan gid naton mahatag gid kita sa amo naton direction subong para mabuhinan aton nga informal settlers. Upod Kirumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.